Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ira, ari na ho. Natapos na ang bayo nga suksukon mo sa imo kaadlawan. Sige na. Itakos na. Para mahibalan ko kung may diferensya. Para nga maliwat ko dayon. Ay, wow! Kanami, Lola. At sige na, itakos na. Kailan tawon ko kung may dapat kitang ngaliwaton o kung wala. Sige, Lola. Madali lang gid. Bagay gid sa imo, apo. Kag maayo kay wala man sang dapat kaliwaton. Sige na, ubahan na ina. Para nga malabhanan ni Usang. Kay ako iya, makadto sa likod sang balay para nga magpananom. Sige, Lola. Mapas man ako dito. Ano mo, Lola? Marang, apo. Pero kadamo na sa mga tanom naton dirila. Nagaginutok na gani sila, ho. Basi bala kung magbayluhanay na sila sang bunga, haw. Pilya ka, ha? Apang, apo, para sa imo ang tanan nga ini. Salamat, gid, Lola, ha. Palangga mo, gid ako. Natural. Tungod bugtong ko lang ikaw nga, apo, eh. Kag ako ang nagpadako sa imo. Kami niyaya mo, Usang. Gani ang tanan buhato namon para sa imo, apo. Magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Dagkaron sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ira, ari na ho. Natapos na ang bayo nga suksukon mo sa imo kaadlawan. Sige na, itakos na. Para mahibalan ko kung may diferensya. Para nga maliwat ko dayon. Wow! Kanami, Lola. At sige na, itakos na. Kailan tawon ko kung may dapat kitang haliwaton o kung wala. Sige, Lola. Madali lang gid ah. Bagay gid sa imo, apo. Kag maayo kay wala man sang dapat kaliwaton. Sige na, ubahan na ina. Para nga malabhanan ni Osang. Kay ako iya, makadto sa likod sang balay para nga magpananom. Sige, Lola ah. Mapas man ako dito. Ano naman ang ginatanong mo, Lola? Marang, apo. Pero kadamo na sa mga tanom naton dirila. Nagaginutok na gani sila, ho. Basi bala kung magbayluhanay na sila sang bunga, haw. Pilya ka, ha? Apang, apo, para sa imo ang tanan nga ini. Salamat, gid, Lola, ha. Palangga mo gid ako. Natural. Tungod bugtong ko lang ikaw nga apo eh. Kag ako ang nagpadako sa imo. Kami niyaya mo usang. Gani ang tanan buhato namon para sa imo apo. Kag para nga malipay ka. Yaya Osang, sadiin si Lola? Nga hindi ko siya kaupod sa pagpamahaw. Nagalain tong pamatsyag niya. Amo gali. Ati kun amo, ako na lang ang mamunyag sa mga tanom niya ah. Kagdason, siligan ko ang palibot para nga hindi magsupot ang mga dahon nga nagakahulog. Ati, sige ah. Ikaw ang mahibalo. Pero tapusa anay ang pagpamahaw mo, ha? Kay manglaban na ako.
tiyag mo? Maayo na ako, apo. Gikapoy lang siguro ako, Amo ina nga do kabugat sang lawas ko. Isa pa, kinahanglan nga hindi ako magpaaloy-aloy. Madali na lang ang birthday mo Duha katulog na lang. Excited na gani ako, Lola eh. Oo, gali. Imbitahon mo ang tanan mo nga mga abyan, ha? Kay mainabot man ang iba naton nga mga paryente. Maabot sila para nga magsaulog upod sa imo sa kaadlawan mo. Anong mapulig ko, Lola? Buligi lang sa pagpaninlo si Yaya mo usang. Ate, sige La? Nga nga nagsiling ang iban nga mga tawo, kag ang mga abyan ko. Daw may nagapakita ko nung amorto diri sa balay naton. Apo, amugit sila kundaan na kag dako katama ang balay. Ang panulok sa mga tao, daw hunted na, daw may murto. Pero, tuod gina nga may morto, La? Nakakita ka na sina? Wala ako sang nakita, apo. Pangkod ka isa, daw may mabatsyagan ako. Ha? Matuod ka la? Sige, Bila. Istoryahe ako sang na-eksperyensyahan mo. Daw hindi ko na madumduman ang iban, apo. Kingaabala nga nagamurto sila Lula, haw? Apo, lain-lain man ang rason. Ang iban, hindi ko no maglinog ang ila kalag sa ila na hamtangan. Kay may misyon pa kuno sila nga wala matapos diri sa kalibutan. Ang iba naman, nagapangita kuno sang hustisya. Kasubong sa mga nagkalamatay sa krimen. May ara man nga hindi gusto nga magbiya sa duog nga napamahal na sa ila. Amo bala? Ate ano pagidla? Para nga masugid ko man sa mga abyan ko. Happy birthday, Ira! Salamat, Yaya, ha? Si Lola gali? Ato siya sagwa. Kay ginsugata niya ang mga nag-alabot nga mga paryente ninyo. Amo gali? Oo. Sige na. Maghimos ka na kag mag-ilis. Kay dugay-dugay, masugod na ang party mo. Kag basi kung mag-alabot naman ang mga abyan mo, wala ka pa makailis. Dasigon ko lang, Yaya, Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ato na ang mga bisita, Day. Ay, natapos gid man ang kasadyahan. Kag nakita ko gid nga nag-enjoy gid si Ira. Baw bilog nga adlaw ang dagyang niya sa mga abyan niya. Husto ka. Gani ato, wala pa siya nakapanyapon. Nagsulod na sa kwarto niya. Ginakapoy na kuno siya kag ginatuyo Kag ikaw man, Day, magpahuway ka naman Ako nang bahala sa iban diri nga mga hilimuson. Magpahuway ka na lang.
ba? Si Lola? Nagaugayong siya? Eh, pagawon ko siya. La? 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 Mami, kinuuyatan niyang iadughan? Do ginasakitan siya? Uy, si Yaya Osang, kaduan ko siya sa kwarto niya. Ano ba lang? Uy! Hala! Si Inday! Oh my, hala? Si Lola? Ara na sa salog? Kagduwala na siya nagahulag? Magpangayo ka sang bulig! Dalo naton siya sa ospital! Ay, salamat. Naumpawan na si Lola mo, Ira. Apang kinahanglan gid niya nga ma-admit diri sa ospital. Nga ayaya, haw? Ano ko nung balatian ni Lola ko? Ginatake siya sang balatian niya sa kasing-kasing. Hala? Delikado bala ina iyaya? Oo eh. Gani ikaw ha. Hindi ka gin magpasaway anay kay Lola mo. Para nga hindi siya pag-atakihon liwat. Wala ko yung nagapasaway kay Lola. Palangga ko na sa yaya. Ati maayo. Nakapahibalo naman ako sa mga paryente ninyo nga ari siya diri na admit. Gani makadto kuno sila. Buligan kuno nila ako nga magatipan kay Lola mo. Kag kun mag-abot sila karon, madalikyat ko anay pauli Ira ha. Kay himuson ko to anay ang balay. La, pwede pala ako nga makaupod anay pauli kay Yaya Usang? Ay, aba, oo. Oo, apo. Sige. Pag-upod ka kay Yaya mo. Kag maghalong kagid apo, ha? Oo, Lola Mabalik man ako karon. Maupod man ako sa kay Yaya kung magbalik siya diri. Sige. Usang, maghalong ka mo, ha? Halungi gid si Ira. Huuday makasalig ka. Ikaw man, maghalong ka gid ha? O ta sige na, amo na kami. Bye, Lola. Palangga ako gid ikaw, Lola. Yaya, karon lang ko masulod sa balay Ha? Ay, pero nga amanhaw? Makuha ko anay sa mga prutas para nga dalon ko kay Lola karon. Ha? Pagkataas sina? Sa nubo lang ko nga puno masaka. Ati, ang mayo pa siguro Ira. Hulata na lang nga makatapos ako panghimos. Kay ako na lang ang maningit. Si Yaya bala mo. Dako na ko balaya. Nakaibalo ko ya maghalong. Ay, nga bata ka huo. O ta sige, ikaw ang mahibalo. Apang mag-uyat kagid sang maayo ha? Agud nga hindi ka mahulog. Oo Katapusan na lang ini Manaog na ako dayon. Kuhaon kong nagapungpong nga bunga sang rambutan. Ato sa punta ang luto Lambuton ko. Hala! Nakabuhay ako sa sanga. Mahulog ako! Mahulog ako! Ay, abaw Diyos ko. Si
Ira ang nagasinggitan nga ato. Anay ka, kantuan ko siya. Nakabati ako sang nagahuganas pa idalom. Ira! Ira! Ay! Ay ba, Diyos ko! Si Ira! Naghapao siya sa duta, ho? Kagang iyang ulo! Ara sa bato! Ay! Hindi! Nadailig ang madamo nga dugo! Ay ba, Diyos ko! Nahulog siya sa rambutan! Oy, tabang! Tabang ka mo! Tabang! Ano? Oo, Nog. Gidala namo siya diri sa ospital. Abang wala lagi siya matabangi. Ay, Diyos ko. Kagang problema pagin. Kung paano nato din masugid kay Inday Mining? Kami na bahala ni Mrs. Amat-amaton na naman siya. Kaya hindi man mahimo kaya hindi naton siya pagpahibaloon. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Magabiyan sundagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Number one, Basta Radio. Come on! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. Siling nila
ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga na mga suki sa kahanginan. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Neil sang Bacolod City. May nobya siya nga tawgo lang naton kay Rose. Kag ang ila kasaysayan sa paghigugma, among gusto nga handurawon ni Neil paagi sining palatuntunan. Varsity player sang volleyball si Rose. Kag sa una pa lang nga pagkakita ni Neil, nga naghampang si Rose kontra sa ibang eskwelahan, nga namian ay ni sa iya, kanagdayaw sa abilidad sini. Diri sining gabahin, magasugod ang kasaysayan ni Neil, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Para lang sa ako. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Mayo gili magampang aton volleyball team, no? Bag-o lang ko kabalo. Dugay na na. Amo na kayo wala kang nagatanaw sa mga hampang mo. Walagi ko nga daan niya hilig sa sports siya. Gali, Jan. Kilala mo tong player nga gintudlo ko sa imo? Oo eh. Si Rose ang ngalan niya. Rose? Katahong sa ngalan niya, no? Pero bati ko, may nobyo naman ako nung siya. Duwaon pa. Ha? Tuod ka? Oo. Kagbati ko pagidmeg, may mga whales ko ng mga nobyo sina. Doon di mo ko makapati ba? Tama ka inosente sa itsura niya, ha? Gili kay two-timers siya? Yaw, madiga ka pa sa yaw? Hindi na lang, ha? Oo. Wala ko ya wheels mo. Hindi ko nakapasal sa iya. At to si Rose, nag-astoryana sila sa mga amiga niya. Kasimple lang sa beauty niya. Kaya hindi ko makapati sa ginsugid sa ako ni Jano, parte sa iya. Lag na siguro sang tuntong nga to, eh. Poski lang. Matsimpuhan ko gid ikaw, Rose. Matsimpuhan ko gid ikaw. Maghanda ka lang. May sugat matuod si Rose nga di auto. Ato na sila. Ay, tuod man galing may nobyo na siya. Isa pa lang nakita ko. Ang isa, wala pa. Mabilin na gid ako
kung makita ko ginang duha. Oy, hindi ka mapahamtang ha? Jan, lakas tama gid kuya kay Rose mo. Wala ka na gani isang tsansa sa iya. Ipakilala ko bala sa iya. Bisan friends lang kami ha, pwede na mo. Do hindi ka gin makatulog aw. Sige na lang gani. Ipakilala ko na lang ikaw sa iya. Rose, idol ka bala namon. Kanami-nami iglisi mo magampang, no? Matuod? Flattered man ko ba? Ay, ipakilala ko galisi mo ang friend ko, si Neil. Kamusta ka, Rose? Okay la ako, Neil. Abi mo, isa man ako sa mga fans mo. Amo gali. Di, salamat kita sa suporta ninyo, ha? Ay, ho, gali. Next week, championship na namon. Ba? Ato sige, matanaw gid kami. Kaga mature gid kami para sa imo, Rose. Ato si Roso? Ginahulat siguro niyang yasugat ay. Ano habi kung palapitan ko siya? Daw ginatulog gid ako nga istoryahon siya. Tsansa ko na ni. Anay ka bala? Kadtuan ko na lang siya sa ginatindugan niya. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ay, Rose. Gaano ka di? May kinahulat ka? Ay, ikaw gali, Neil. Ay, oo. May ginahulat ako. Sugat ko. Nobyo mo? Wala. Nag-ihom na siya, oh. Wala niya masabat ang pamangkot ko. Rose, hindi ayan sa maakig kung makita niya ako nga nag-istorya sa imo. Aba, hindi. Mabuot siya. Pwede ko man bala siya makilala? Oh, sure. Ari na gali siya, oh. Nagapakadto na siya diri. Oh, ba?
Hinali lang ko ginkulbahan ba? Ate, sige, Rosa. Next time na lang ako mangilala sa iya. Ha? Kone, basib lang ko nagadali siya. Sige, Neil. Ikaw ang bahala. Yogs, kagago gid sa akon mo. Tsansa ko natani nga makilalang nobyo ni Rose. Gimpalampas ko pa ya. Bong, kagago gid sa akon oo, kagago gid. Nagpakulba mo kuya dayon man. Talawan gid ko oo. Tarantado. Tani na siguro ko na. Kung magnubyog to sila sa lalaki nga to. O kung hindi. Hey! Tarantado, ginabi sa akon mo. Way kagidmig. Tani na pasakay ka pa nila sa auto. Ano abi kay katalawit gali si mo mo. Ay. Sige lang, Meg. Lawin lang ko da. Daw isog kagid. Ay, isog ko yan, oh. Bebe, matod, bebe. Pamangkutabi si Rose ang ngalan sang isa niya kanubyo kung isog ka. Oh? Pati ka na, Meg. Pareho lang tanga talawit. Hindi ko mahimong ginapahimo mo, Meg. Nandlo ko kay basip lang maakig si Rosaw. Di man gali. Tunang ko na siguro nga kalimtan si Rosa. Imuong ko na lang siyang inspirasyon. Kababayaan ko na lang kung sino man ang mga nobyo niya. Kinahanglan tapuson ko ang pagtuon ko. Apang magapabilin nga si Rose lang babae doon sa tugan ko. Sige lang. Ang tusong ko lang kinabatya ko sa iya. Si Rosie na. Nag-isano na siya na nagapungkos sa bench. Oh, daw sa ako pamahid sa mataya ho. Ano nagibi siya? Palapitan ko siya. Rose? Ba, Neil, ikaw gali. Oh, nano ka? Nga nagibi ka ho? Anong problema? Neil, wala na kami. Ha? Wala na kamo? Ni sino? Wala na kami ni Stephen. Sino sa ilang duwa si Stephen, ha? Ang nagsugat sa akon, nga pulang iya auto. Mabala? Ayahay. Ginakasubok ang natabo sa inyo. Sa pila ka tuig nga nag-on kami. Sa pila ka tuig nga ginsuportahan niya ako sa mga kinahanglanon ko. Natapos ginang tanan sa amon, Nel. Kuna mo, matuod gid man galing duhang nobyo mo? Oo, Nel. Pareho ko sila nga palanggay.
Kag pareho man sila nga sugot. Nga duha sila sa kabuhi ko. Uti, nga nag-break ka mo ni Stephen, no? Tungod ginpikot siya sang isa ka babayi. Kagkaslo na sila nga duha. Neil, masakit. Tuman kasakit. Janumig, nahunos ng isa katunok sa dughan ko. Isa na lang. Mangita pa na liwat si Rose. Pinsar mo? Hindi na siguro. Mayo gani nga isa na lang ang nobyo. Anong hindi man? Survival na yan kay Rose. Nobyo niya nagabuhi siya. Manggit pabayaan na sa iya mga ginikanan mo. Hi. Hindi bala may practice ka mo subong sa gym? Ay, wala na ako sanggana, Neil. Ha? Nga man? Siguro, gaba na ini sa akon. Tungod nakig-break naman si Alan sa akon. Wala na kuno siya sang luyag sa akon. Ha? Ay, anay kay sulo ka na niya, ha? Ginbuyan ka pa niya? Ano abi kay ka-unfair man sa akon eh. Gintunga ko ang atensyon ko sa ilang nga duha. Karma na ini sa akon, Neil. Makaluluoy ka man, Rose. Kung damo lang tayo kusang kwarta, mabuligan ko ikaw. Ay, amo ginang pagpatis ang tanan. Ginapangwartahan ko lang si Stephen kat si Alan. Apang hindi matuod din na, Neil. Tungod silang nagatanyag sang ilabulig sa akon. Kag wala gid ako nagapanghayo sa ila. Nanutabo si mo, Rosman? Luya ka na permi sampang ninyo? Ay, ambot man gani nila. Daw nagdula na ginang kapagsik ko sa adto. Hindi mo lang magpangasubo, bala. Ari mo na ako nga nag-cheers para sa imo, ha? Maayo lang gani kay Ara kanil. Wala gid man nadaan ako sang close friends diri sa school. Kay malain ang panulok nila sa akon. User ko no ako. Wala ka lang siguro nila makilala sa Mayo, Rose. Mapalaron gid ako nga nakilala ko ikaw, Neil. Mapalaron gid ako. Nagpangaluya ka na kay Rose? Uti? Wala pa niya ako gin sa Batmig. Abang suno sa iya. Kung magdaog ko na sila sampang nila sa bong, sabto niya ako. Pero kung hindi, pasinsagid ko no. Pabudlayan ka pa niya, ha? Nagasugod na gani ko pangadimig para nga magdaog lang sila.
Tuman gid sa akong kamalipayon, Rose. Kaginbaton mo na ako. Ikaw abing nagbalik sang kabasko, Gonel. Ginbalik mong pag-asa sa akon. Helpless gid ako. Sang madulang duha ko kanobyo. Apang wala mo gid ako ginpabayaan, Niel. Salamat sa imo, ha. Wala sa nganuman na. Kagalimtin na lang nagligan mo, ha. Kay bago naman nga chapter ini sang kabuhi naton. Okay? Kag para sa akon, ikaw para lang sa akon. Siling mo man mo. Kag nagapati ako. Nga ikaw ang gintigana sang Diyos para sa akon. Ikaw lang, Neil. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts It's this goodbye. I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Neil, gayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Para lang sa akon. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Sa iyong daraanan, sadyang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinag
Kagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kapikit sang bayo mo, nay. Kagadamol sang imo nga make-up. Wala kaso, Himali mo yakon masugata ako dito ang gurang, kagdamo kwarta. Dason, dalon niya ako sa iban nga pungsod. Dito bala sa may beach bala nga, may maputi nga baybayon. Ano? Bayaan mo si Ernie? Ay, di. Hindi ko na ipagbayaan si Ernie. Hindi ako makahibalo sang buhaton ko kung wala siya Pero kung makasala po ako sa manggaranon nga tigulang, okay lang. O ti ano-ano, okay bala sa imo kung duwa silang i-retain ko? Ano? Oo Ay, sige na. Hambala lang ang manugsukot sa renta, ha? Nga tingbon ko lang ang bayad. Dra ka na. Ato na siya ho. Wala ginagabag-ong iloy kong ngini Ay, padayunon ko nang gani ang pagpanindo sa bintana Natapos ko ng idalom. Sa ibabaw naman ang akong tinluan. Pero makuha ko anay hagdanan Nakita ako nga sa kababayo. O ato, nagtungtong siya sa may agdanan, Yung nagapaninlo sa gilisang bintana, Yung buhok na putos ang turban. Mapalapit ako sa iya. Dra ko mapwisto sa idalom sa hagdan. Nara siya, nagapaninlo siya. Ano ka? Di ko mapusing sa idalom sa hagdan, Nan. Para. Makita kong iya matahong nga legs. Wow. Matahom kayo. Kanami sang iya paa. Kanami sang legs mo ba? Ba? May tao sa idalom? Nagatangla sa sako, no? Hoy! Ano ginabuhat ng dyan sa idalom sa langdanan? Katahom sa iya ba? Sino ang nagatag sa imo sang permiso? Nga tuluko na matiis ko? Hoy! Halin! Halin! Kung hindi ka maghalin, matawag ako pulis. Halin! Ay, dali lang! Manukot ko ya rinta. Ha? Manukot ka sa rinta? Oo. Kolektor ako. Ma? Hindi ba ikaw manugsukot diri? Putot yung tao kag kalbo? Si Mr. Collins? Ligyan na ni Mr. Collins ang iya paperte sa akon, boss. Gani, ako na sabong ang panukot diri sa rinta. Bay, nagabusong galing babaeng ini, Day, 3 na kasi manang wala ka mo makabayad. Kag makapila na ka mo kabises nga ginatagan sang eviction notice. Pwede bala. Bayaran ko lang ikaw sang isa ka simana. Kag ang arrears sa madason nga simana. Hindi na pwede. Manukot ko ya sa buong bali 3 gig ka simana. Kag nagambal lang ako na mo nga hindi siya magpasugot nga hindi ka mo magbayad sang 3 ka semana. Amo nang mandar niya sa akon. Di sunod anay Kag mangpungko ka sa sunod. Iula ko na nga na ang mahigko nga tubig do sa balde Ako na lang mahula sang balde ngay na. Kabugat ina para si mo.
Abi na. Oh, ari dawata. Pero day, abi mo, wala ko yan nagalahog sa pagsiling nga manami ang imuligs. Bisan hindi mo inapaghihambal, bayaran ko ikaw sa 3 kasimana nga rinta. Pagkatapos nga maula mong tubig sa balde, magsunod ka sa salas ha, kay bayaran ko ikaw. Ate, oo mama. Wala na kami sang arer sa rinta ha. Kag napirmahan ko ng imo nga notebook. Ate, salamat mama. Ano kagali ma'am? Bana mo na nagapaninlo sang bintanas piya ko? Wala ko yung bana May lalaki kong tani nga magpakasal sa akon. Pero nagpalagyo ako. Gimbayaan ko siya. Pwede mo ko masugiran kung agin buwat mo ina. Kuanabi. Sa kemtangan mo ngayon ha, daw sa hindi ustong ginbuhat mo. Ginbayaan ko siya. Bangod malain siya. Kag wala si makaibalo nga nagadala ako. Kag hindi ako maluyag ang makaibaluy siya tubtub sano. Nahadlok ka bala sa iya, mamaw? Wala ko mahadlok siya sa una Pero sa muli, sang may balaan ko nga malain siya. Ginpalagyuhan ko siya Anay kagali, kuhaon kong turban sa akon ulo. Nainitan ako Ara na, nakuha ko na. Turban ini sang akon nga iloy. Wow. Katahom gali sa imo, ma'am. Wala. Katahom man sang malaba mga buhok. Ano? Natahuman ka sa akon? Oy, nakita ko nga ako nawong sa espiho. Malaway ako. Kag wala ako sang bana. Wala ako sang balay. Kag kung magwain ang ginadala ko, labi nga malain ang maabtan ko. Nga laging palagyuhan mong lalaki nga tumamaw. Kag nagpauli ka dire sa iloy mo. Sang una, ginpalagyuhan ko man ang akon iloy. Kay man ang akon iloy, malain sang batasan kung ginaabot siya. Ang iya dila, tama kadalitan. Kagkapalambal sa iya, pareho sang parot. Kag nadumduman ko, masami kami santo nag-aaway. Pareho kami sang kuring kag ido. Kag sang ulihi, naglayas ako. Pero subong, maayon isa sa akon. Nagbago ng iyang batasan. Abi mo, ma'am, naisa ako si mo. Manang akong pamilya ya malayo. Kag nagahisano na lang ako sa pagpangabuhi ko. Ako gali si Jana. Ako naman si Danis. Danis Silerio. Ano? Ikaw si Danis? Ang babae ni Sir John Vic Bolton? Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ikaw ang ipadala niya diri? Agod kuhaon ako?
pamati ka bala na sa akon, ma'am. Wala niya ako ginpadala dire. Wala sa sang ideya kon sa diin ka. Kaya hindi ko pag-isugid nga ari ka dire ah. Kay balo ka, hindi man ako yung malain sang lubos ah. May mga butang na ako nga nahimo nga malain bangod sa kwarta. Ang pagpamak sa imo sa iya, ma'am, hindi ko na guro mabuhat ya. John, please naman oh. Hindi sa pagsugiring nga nakita mo ako. Wala na ako sa panaguan pa. Wala na ako sa kwarta. Sang primero, may kwarta ako eh. Pero naubos ko na to. Wala ko sang sugiran bisan sino, mama. Si John Vic, wala sa makuha nga balita halin sa akon. Paano ako makapati sa imo? Pati lang blako. Masaligan ang akon mga tinaga. John, nadlok ako. Nadlok ako para sa imo kung makahibalo siya. Nga ginabutigan mo siya. Ginahigugma mo siya, oh. Sang una eh. Pero subong, gidakaugtan ko na siya. Gusto ang ginbuhat mo nga pagpalagyo sa iya. Kinahanglan nga buhaton ko ina. Kay patyo niya ako sa kasigo. Labi pa nga nakahibalo siya nga nagadala na ako. Diyan, hindi ako malipayon. Luya ko ang normal nga pagabuhi. Upod sa akon pamilya. Ati, subong, mangkon mo na ina, ma'am. Ano? Ikaw pa lang ang una nga tao nga nakapakadlaw sa akon. Sa una nga kay gayunan. Tanaw ba lang palibot, ho? Wala ako sang malahalon nga gamit. Ang akon aparador, wala sang malahalon nga panapton. Kinaanda nang ang akon mga bayo. Kag simple lang kami nga mga tao. Pero malipayon kami diri sang una. Kag nag-ayuhay kami diwat sang akon iloy. Kag subong nagahimo na siya sang bayo para sa palaabuton niya nga apo. Kag karon nagabot si Jan para gubon diwat ang kalibutan mo. Ikaw ang unang nga tao nga nakahibalo sa matuod ko nga kahimtangan dyan. Magluwas sa ako, Diloy. Gusto ka? Nagabatyag ako sa kahadlok subong. Nahadlok ako kung ano ang himuon niya sa akon. Patyon niya ako kagang akon anak kung makita niya ako. Apa nga patyon ka niya? Bangod, ginakabig niya ako nga wala sang pulos. Ginapadagyahan niya nga akong lawas kag galag. Kag labaw sa tanan, nakahibalo ako sang iya ginabuhat. Gusto ka, ma'am. Bisan ako eh. Nakita ko kung paano niya imaltrato ang iya kaburig. Doon sa hindi husto ang dalagan sa iya utok. Pero nga gusto ka niya nga patyon. Amoy ng dako nga pamangkot. Tatlo katuig nang nakaligad. Sa magpadala sang kriminal si John Vic. Agad patyon ang babae nga ginatawag kay Sylvia Bolton. Amoy nang iya nga half-sister. Nahadlok siya. Nga basi kung makapanubli man sang kwarta sa nga iloy ang amo nga babae. Kani, ginhandom niya si Sylvia nga patyon. Lakip nang yado ka anak. Sanday Carmel kag Bitsy. Kag amo man si Larry. Sa natabo, si Sylvia lang kag ang bana niya napatay sa sunog. Kag ang duha ka bata, si Carmel kag si Bitsy, ginayop sa mga tao nga naluoy sa ila. Kag si Larry, na-paradise ini. Kag may abyan siya nga ginatawag kay Mike. Kag si Mike, amo ang nag-atipan siya sa ospital. Sa ano ka nakahibalo sina, ma'am? Ginsugid niya sa akon. Nakahibala ako nga hindi ka makapatis ang akon ginasugid sa imo. Makita ko ina sa imo na wong. Amo matuod. Apang nagapati ako sa imo, Ma'am Danis. Nagapati ako sa imo.
Si Sir John Vic Bolton, isa ka tao nga dapat lang kadlukan. Kinahanglan, makahalin ako din sa labing madali nga panahon. Nga buhaton mo ina, ma'am. Sa tiyon nga makaibalo siya nga ari ako diri. Pakyo niya ako. Wala ka ba nagasalig sa akon? Saan ko ikaw masaligan? Kung isugid mo sa iya nga ari ako diri, makaangkod ka sa madamo nga kwarta halin sa iya. Nagsala ka sa pagpati mo, ma'am. Ako nga tao. Gusto ko nga maghimo sang kayuhan sa akon pareho. Kag magluwas sina, luya guman magmalipayon sa luyo sang kinaandan nga tao. Pareho sa imo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Kailanman mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!